Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Las 4:58, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Las 4:59 na Action Radio Philippines Standard Time sa dawata mayong hapon. Makabigining viruson nga hapon sa aton tanan. Bangod ang balita subong angot sa coronavirus sa gihapon, ginaistoryahan bisan din lamang. Sa mga kaaksyon naton Luzon, Visayas kag Mindanao, isla sa Negros, reyon sa Western Visayas. Tubtob sa putok-putukan sa nga pungsod Pilipinas, bye-bye kagabukiran. Sa mga malayo nga isla nga manabutan sa ning nagahagunos nga signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome sa isa na naman ka pagbombardiyo sa mga balita sa saning nga panatuntunan. Action Reports After the Edition, sige hapon inyo kapod Action Marlon Hinovea. Diyan ka man gabahin sang kalibutan, mapawuhan sa ina ka man, nga ba ni solong ang lugar, nga ginahambalan, nangod sa giyera. Giyera hindi tiruhay, giyera hindi patyaray, kundi giyera batok sa nagaisahanon nga kontra, wala sang iban kundi ang 2019 novel coronavirus. 2019 nCoV. Tig-apa sa bato, maganit pa sa karne sang grabe katigulang nga sapat nga ginaihaw. Kag mapintas pa, ikumparar sa isa ka traidor sa pelikula. Una sa balita, una sa aksyon. Mabulubudlay initap naon kag kontrahon nga sahi sang virus. Daw ka pinasahi nga sahi sang virus, no? Sa mga kaaksyon naton ngayara sa ibang nga nasyon. Kamusta ka mo dira subong? Kamusta sa mga nagamonitor temprano pa? Sa ato sa nga Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Ang mga yara nga pamati sa Syria, Afghanistan, South Sudan, Iraq, Somalia, Yemen, kag Libya. Bao mga pungsod ini. Makabig pinakadelikado sa kalibutan. Base ini sa Global Peace Index Report sang Institute for Economics and Peace subong nga 2020. Ninano man kadelikado sa inyo subong gidahamtangan. Basta ang inyo sa nga palamatinan,
nakasentro nakatutok lamang sa istasyonan nga ginakakunyagan sang kalabanan kag nagadala ini nga istasyonan sang insakto nga balita. Wala ini nagapinalagpat sang report insakto piho-piho kag wala nagapangopya sang balita sang iban kag dayon i-post sa social media. Una sa balita, una sa aksyon. Nagapamati ka mo diri sa estasyon nga ang kada reporter may source gid ya nga ginabasihan o silingon may gina-interview gid nga tawo o kon opisyal nga mo ang nagahambal ag hindi ang mga yadtong nabatian lamang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May report nga daan subong angot sa coronavirus ka daw nagsalangisag. Daway nagsigo sa probinsya kag Bacolod. Sige lang, tempo subong tuman kapaang. Amo man ni ang kapaang ang mga nagahinagunos nga mga balita sa mga adlaw. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga pangulong dinalan sa ato sa balita lokal. Kaya na ang ato sa patrol mga ka-aksyon. Naga-responder sa isa na naman kasunog. Budiga sang hardware. Nakalayuhon kuntani sa Singkang Airport surat sa Bacolod. Bangga iyap, likod sang bulutuan sang Maranata. Ginbalbal ok sang kalayo. Ang madamo nga bombero liwat na naman nga naghari sa dalan para ang sunog respondihan. May linupok pa nga nabatian, inapatihan halin sa nasunog nga mga kagamitan. Guma, upos na, naglunay pa. Handap niya sa hangin tuman kabaho kagasakit. Mga 8-0 kag 8-0 nagkuriit. Pating kahoy sunog ban. Ang balay sa piyak kabaliga sa maayo nga palad na kaaksyon. Wala naratnan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibal sa nga balita sa bahin sang lokal? Balita nga naglanog na, nagpatay og pa. Hindi lamang sa Negros nga probinsya kundi sa maramo nga pungsod sa kalibutan. Way na sa iban ang virus nga makabamatay. Kag may ginpamatay na. Una sa balita, una sa aksyon. Tuman inibya kasi sisitibo nga sahi sang impormasyon kag balita. Dapat antes ta i-post sa social media, antes ta magbalita, ang lugar ginalawag ta, ang ginakuwaan ta sang source tuod-tuod kag hindi lahog-lahog. Una sa balita, una sa aksyon. Bala ka mo na kitaya kaina, personal nga nagatubang gidya. Sakay Governor Bong Lacson nga mutong una nga nag-anonsyo sang duha ka mga tawo diri sa Negros nga PUIs o kon patients under investigation. Coronavirus nga pabangatake mga aksyon nagahagunos. Bacolod kag Negros Occidental paagi sa mga alerto kag mapisa nga opisyal sa gobyerno. Akon aton gid padalman tiaton man sila nga sulogoon di bla para kitang serbisyohan. Subong nga adlaw ang Bacolod paagi sa alkalde Bing Linardia kag Negros Occidental paagi naman kay Governor Lacson may press kang anunsyo angot sa virus. Negros Occidental nauna sa pag-anunsyo nga may duwa ka mga tawo ang subong ginsulod sa pribado nga kwarto kag ang mga pwede makasulod limitado. Ang ginatuwag nga isolation room. May pinasahi nga pasilidad. Bangod sila ang nakitaan mga kaaksyon sang simptomas sang sining coronavirus. Report sa probinsya pagi kay Lacson. Nagasiling nga ang isa dumaloong butsilingon taga hindi taga Daris Pilipinas foreigner kung sa mga English pa. Wala ginpalayag ko na daw ang nasyonalidad, basta foreigner. Pero halin siya sa Taiwan. Ang isa naman mga kaaksyon, babaye nga halin sa Hong Kong.
Ang Hong Kong sakop sang China kag indi pungsod ha. Hong Kong isay na ka Special Administrative Region sang People's Republic of China. Isa ka syudad kag Special Administrative Region sa sidlangan sang Pearl River Estuary sa nabagatan nga bahin sang China. Sa nasilingta na ginatuwag nga PUIs, Patients Under Investigation, mga pasyente nga ginaid-id usisa ang ila sa nakahimtangan langod ang ila ginabat sa ginadudahan nga base coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sampol sang specimen ginkuha na sa duwa. Ginpadala na sa RITM para sa eksaminasyon. Ang resulta kung bala coronavirus gidmano kung hindi, bantayan, bangod kahaladlukan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si Governor Bong Lacson kita nagaklaro nga hindi man pwedeng nga tawa-taguon ang information eh. No? Karon damo na gid sang palamangkotanon nga magatuhaw, maghalin sa mga residente. Mas maayon niya nga nabalaan pero te ginaklaro nga suspected pa lang ini. Di kita hindi ta pagwa sang lain nga information. Di ta paghampangampangan ang ining sahi sang balita magkakasukay. Kita tanan apektado diri mga tuto mga inday. Lasing Kotso Action Radio Philippine Standard Time. Samtang Mayor Bing hulaton ang rekomendasyon sa CDRRMC angot sa paggamit sa emergency funds para sa kampanya batok sa coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ang 3 kaadlaw nga Bacolod Youth Festival sa Bacolod, matawhay suno sa Operation Chief sang BCPO. Bisan pang nagjutay-jutay man sigurong mga nagbisita dari mga Chinese, kurati wais ang choice. Wais ang choice alang-alang taman ibutantas peligrong aton sa nga syudad. Next year siguro pwedeng makaimbitar kita sa madamo pagin sa mga visitors o bisita. Kung wala sang sablag, kung wala sang problema, gina pakatubang, pareho sa epekto kag halit na nagindala sang coronavirus. Ano pag inibal sa nga balita nasyonal sa subong nga mga tinion mga aksyon, subong gid nga oras alas 5:09. Ginapatigayon gid ha ang change of command, may ara sang pag-turnover sang bag-o nga liderato sang Philippine Navy. Si Presidente Rodrigo Duterte ra sentro subong sang sining nga selebrasyon nga pungkoon pa sa dugay-dugay mahatag naman isa sa papulong-pulong niya dito sa bayan sang Rojas Boulevard, Manila. Philippine Navy. Isa lang inas 3 ka mga main service branches sang Armed Forces of the Philippines o kung nang ginatawag naton nga Armadang Kusog sang Pilipinas. 3 na mo. O pwede magani matawag naton nga 4. Ang isa, Philippine Army. Ang 2, Philippine Air Force. 3, Philippine Navy. Kagaramandang Philippine Marines. Naibad sa mga adlaw, Pebrero 3 mag-aksyon, timing do retirement age kid. Birthday sa bong sang magabiya nga pamuno sang Philippine Navy. Si Vice Admiral Robert Empedrad. Compulsory retirement sa bong ika-56 anyos ya. Birthday sa bong Pebrero 3. Mas maayo man nga ay mabakantihan ini nga posisyon. Tibuas nga adlaw may bag-o ng Commander kon pamuno ang Philippine Navy sa persona ni Philippine Fleet Commander Rear Admiral Giovanni Carlo Bacurdo. Una sa balita, una sa aksyon. Imagsiling kita Rear Admiral sa bahin sang Philippine Navy kung sa mga STAR pa sa ato sa nga Armed Forces of the Philippines mag-Rear Admiral, 2 pa na ng star nila. Abasi, madugangan, maniguro No, sa Philippine Navy, ang Rear Admiral, 2 ng star mo. Ang ginbosla niya nga Vice Admiral nga siya Empedrad, 3 na ng star ya.
Sa bagay, si Presidente Rodrigo Duterte man na nagpili sa kay Bacolod. Natapos-tapos na maka-action ang pamulumpulong ni Bacolod, dugay-dugay hulaton ta naman. Kung ano naman ang mapalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa change of command sang Philippine Army nga sabong nagapadayon kon Philippine Navy. Nasa rin silintara sa Baysang Roas Boulevard, nagapadayon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang pinakataas, siyempre, 4-star No, pinakataas nga opisyal sa ato sa ni Armadang Kusog sa Pilipinas. Ang 4-star general ang tawag sa ilas na sa Air Force 4-star general, Army 4-star general. Sa PNP mo na 4-star general man. Oh. Ano pa ba sa ring balita nasyonal? Sa gihapon, sitwasyon sa Pilipinas nga ginakulit sa gihapon sa nga 2019 na NCOV. Kaso, wala nagabuhin. Nagalapnag lamang nga nagalapnag. Pero may nag-alayo man na. Si Health Secretary Francisco Duque III sa press briefing sa buong adlaw, nagsiling nga may 80 ka mga tao nga ari sa Pilipinas. Ang ginakabig patients under investigation sa suspected infection sa novel coronavirus acute respiratory disease. Sa 80 ka pa pasyente, ariya, don't worry, kaya may nag-ayo man na. Sa 80 ka mga pasyente naka-aksyon, sa 77 ang ara sa isolation sa mga ospital. Bot sa ringon, tiway pa ni mag-ayo-ayo. Ara sila sa pribado nga kwarto. Ang pulo mga ka-aksyon, ang pulo sa mayo nga palad nakapauli na ini sila. Sa ila sa nga puloyan matapos nag-negatibo sa makabamatay nga virus. Good news. May nag-aayo kabay pa nga maayo na ninabilin nga 67 para hindi madugangan blang kaso. Ang hambal sa nga DOH lakip sa patients under investigation ang 29 anyos nga Chinese national halin sa Yunnan, China man napatay ni sa Enero 29. Napatay siya hindi bangod sa coronavirus kundi sa balatian nga pneumonia. Negative siya sa coronavirus. Sang ulihi ang report na kagwa mga kaksyon nga ining Chinese national nagasuprer gali sang HIV, human immunodeficiency virus mangyapon. Pero lain iniyang HIV nga virus ni dugay-dugay na niya nga problema sa kabugos kalibutan. Virus ini nga naga-atake sa mga cells sang tawo, delikado man Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba giniban sa nga balita? Ari, istorya pundo. Panimportante giman ang kwarta or pundo sa paghulag sang gobyerno sa mga kaangay sa nga problema mo. Ang House Committee on Health Chair na si Angelina Tan, si Congresswoman Angelina Tan, nag-file sang hagna para painan sang 1 billion pesos na supplemental budget agod gastuhon sang Department of Health sa tuyo nga hindi na maglapta kung magdugang pang kaso sang sining NCOV. Aman ang coronavirus sa manilipos tawag siya NCOV la NCOV. Pwede man NCOV. Asurok kay Tan sa isa nga pag-compute la pag-bana niya ang insakto nga balor nga ginakanahanglan subong sa nga DOH 894 million pesos. Tiwagin man na tantok labot 1 billion in round off na lang abis 1 billion. 894 million ka pesos. Question. Nga asubong lang na pinsaran. Nga hulaton pa nga maglala ang kaso antes magiho. Ang hagna magipan asba debate kag diskusyon sang mga maalam, mga mamamalida naton, kongresista man o kon senador. Kung maaprobahan gid man kag mapermahan kinakabulan balang kalawigon ho. Kasi kung maprobahan
ang coronavirus nagpaimunong na Una sa balita, una sa aksyon. hindi bala pwede nga bisan wala pa sang makamamatay nga virus o kon balatian sa Pilipinas. Magpain nga daan sang kwarta nga ato sa gobyerno para nga kon may magtuhaw gid man wala tagid ina ginapangayo. May kuoton sa layon, may gastuhon dayon. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:17 Action Radio Philippine Standard Time. Action reports after elimination mga Pangulong dinalan ninyo na batyan. Importante mga maka-aksyon, minano ka diskusyon naton, minano ka presentar naton sa mga labing ulihi nga balita angot sa coronavirus. Importante man nga mapresentar sa ato sa nga patrol anong sitwasyon sa trapikos Bacolod kay damo sa nagahulat sa amo sa nga oras rush hour nagasinumbali ang taran or kalabanan di man taran. Sa patrol with Action John Diaz sa traffic report, Action John. Naplastar sa Action na John. Naglibot ni Parano pa si Action John. Nagresponder sila maka-action sa sunog kaina. Gara sa area sang barangay Singkang Airport. Buniga sang hardware. Kalayuhon ko tani nga hardware to. Pero bangod sa mga kagamitan nga dasig ang pagtupok ok sang klayo. May mga nahaklo nga sakit-sakit nga dapya sa hangin ang mga residente sa lugar. Arin ang patrol with Action na Jan Diaz. Action Jan, mayang hapon sa traffic report, please kabin. May kapanaksyon market sa tutanan nga maka-aksyon karon ang area diri naman sang dalan na Lizares maka-aksyon makabig lamang karon hapon nga light to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton pagamparan. Ang pila ka mga mayor dalanon maka-aksyon sa palibot sa sulad sa Bacolod na ibaluan of course magsabalik trabaho, balik ang klase sa mga estudyante nagasupra na minit amat-amat kag pagbugat sa dalagan sa trapiko, especially kung oras sa peak hours na bala umali na sa 5:30 tugtog naman na 7 sang gabi maka-aksyon uman ang mabulubog at kadalagan sa trapiko sa palibot sa sulad sa Bacolod. Sa pinakauli naman nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpanguna naman diri maka-aksyon sang atong radio control operator karon nga po na monitor diri man sa mga motorista sa dalanon medyo magutok-gutok ang area sang dalan Araneta maka-aksyon na malin magsaysay Araneta padulo maka-aksyon along area naman sang dalan Hernaes Araneta. Ang pila sa salakyan medyo labalaba na siningman nga kapuranon kay especially kung papanaog tira along area maka-aksyon kung magsaysay Araneta padulong man along direksyon sang Lizares Araneta karon nga po makabig naman din nga moderate heavy tugtog heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Sa pila ka bahin maka-aksyon ang area naman diri sang dalan Hernaes Araneta padulong maka-aksyon sa dalan Rosario Araneta ang kabugusan dira ang Araneta Street maka-aksyon kahinay sa movement sa mga salakyan ini tuga sang tuman kadamo dakit ang volume sa masalakyan basta mo sining oras puwerte na kadako makaksor puwerte na kadamo kun baga ang makita naton nga mga salakyan sa dalanon especially nga dugay tibuhi nga daan sang Negros Occidental High School ang volume sa mga dipasero nga jeepney amat-amat na nga nagadamo sining mga trion pagalikos ng patrol dira kagina along area sa Lizares Araneta wala na kita nagdire-diretso pa going to Hernaes Araneta kay expected maka-aksyon nga maipit kagid sa traffic dra. Kung nagadali ikaw, may mga personal ikaw abing nga transactiones, may katuan ikaw nga importante, dapat temporaryo likawan ang area sang dalan na Hernaes Araneta kung mas kilala sa ito nga dalan awing padulong sa dalan Rosario Araneta maka-aksyon. Bukod inagid ang lugar nga perte bugat ang dalagan sa trapiko sinimana nga hapon. Ang monitoring sa bitaw hindi graman dala naglabot sa Rosario Araneta. Medyo mabulubog at pagid sa hapon ang traffic paglapot along San Sebastian Araneta padulong maka-aksyon sa may Luzuriaga Araneta. Inabangod nga kisa na sila ko na balikada ng trabaho pwede nakadamo ni amat-amat sige pinauli man sila tagsa ka mga pulian kag damo gid ang salakyan ng mga dipasero nga shooting nga nagabiyahe karon nga hapon. Bakon mo mga jeep Nago Libertad, Bata Libertad, Madalaga Libertad nga sinumbali lang amo ni mga nagakita mo gid tuman kadamo nga nagabiyahe shopping la Salma kag sa Libertad isa man ina maka-aksyon nga
makitaan mo gid nga tuman kadamo sa mong kagasyon ng bali lang sa mga dalanon. Pero area naman sa dalan Lacson mga kaagsoon, ang medyo traffic ita mga area paglabot mo diri sa may dalan Rizal Lacson pa north nga direction. Ang north direction mga kaagsoon, kung pagamalan naton ang dalan Lacson diri kining pertiman kabugat ang dalagan sa trapiko karon nga pon. Umalin gid diri sa may intersection sa Rizal Lacson kumo halos tanan nga mga pasero nga salakyan pribado nga salakyan man nga nagalabay along National Highway lagi nagalabay sa Rizal Lacson. Then dire-diretso Cagalo Lacson dira nga area temporaryo nga wala ginapanugutan sa mga traffic enforcer nga maka-left turn ang mga salakyan going to north direction, left turn sa Lugsin area para hindi ini makatugas sa mabugat o kunabi maka-obstruct agad sa sitwasyon sa dalagan sa trapiko karon nga hapon. Kung dire-diretso ka nga daan pa north, dapat straight lang ang pila sa masalakyan kay once may mag-left turn dra o kung may maka-obstruct abi may makasagaba lang pila ka minutos dako na ang epekto sa makaksyon sa sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa palibot naman sa sunod sang pagkulod going ikaw Burgos Lacson amo ning pinakauli nga situation mga kaksyon ang direction coming from south going to north Burgos Lacson ato pagabalan karon nga pon moderate heavy na ang traffic situation apang area naman mga kaksyon sang south going to north karon nga pon light to moderate top moderate gid lamang but silingon kung imo i-compare mas ligwa kay hindi amo bugat ang traffic kung ang mga salakyan from north going to south. Dra lang gid dyan nagapunsok ang mga salakyan sa tubang sa Regional Hospital and Provincial Capital Lagcon bangod dikto niara kada nga gina-allowed sa mga traffic enforcer nga mga salakyan from west but sa mga nakatungdan nga area pwede sila ka left turn padulong north direction but singon north west mga kaksyon nga direction amo pwede sila ka pa kaliko dira amo nang rason ko nga nagapinunsok nga nagatuga ini sa mabugat na dalaga sa trapiko within the particular area mga kaksyon. Pero other than that north direction di sa kinodrive karon nga pon makabi lamang light to moderate to moderate ang sitwasyon sang dalaga na sang trapiko. Along Libertad Public Market ganyo kita diri naton hindi amo nakabugat ang traffic wala labot nga tiginawanan ginagin man ang problema lang diri kido amat-amat naman nga nagabalik. I love no kung kamusta na yan ang pagbantay naton sa pagkakas sa mga balalagyan. Diri nga area wala magid may nagabaligya sa dalan. Ang problema lang diri kido nagkitig na naman liwat mga kakson kay nagdouble ang parking sa mga salakyan. Kung sa to ang nagaparking diri lamang sa right side facing north direction subong nagaparking gid man sila pero nagdouble duha na gid sa linya ang ilagan na parkingan wala labot sila diri sa left portion o kung direction naman miari man nga mga salakyan nga nagaparking mga kangsyon rason kun nga do nagbalik ang sadto nga ang imo gid lamang nga hilway nga malabyan nga o kung maagyan abi nga dalanon 2 lanes gid lamang mga kangsyon hopefully no nga mabalik ka naman ini kag of course makatawag naman kita sang igtalapangod sa motoridad para mabalik naman na limpyo diri ang dalan kag magaan giligwan o tanan nga motorista nga nagalabay diri ang pagparking diri nato makita naton hindi lang yang dali ginagapundog gid sila katederton baga and then madugayan po sila naman antes makahalin the same to makagson sa Burgos ang dalan nila do sa top ng habalanay nga kung may pila dira ka movement pero makita naton isa sa mga naga-create sang traffic dira ang nagaparking sa kilid sang dalan especially na do makagson sa Burgos Public Market ina palibot mga kagson so mga hapon kanami sa aton tanyampo wala man kita naton dali nga abi nga mga patimaan nga mag-ulan sining adlaw o for mga aksyon magpabilid naman ay natin nga panahon agad hilway kita malipayon kita naman nga makapadulong sa tumatagsak sa mga padulungan karon man nga hapon mga kaaksyon mga kasulin nga dalaga sa trapiko sa hapon bugos silulong sa inyo sa Zantron Plus Herbal Soap ang Zantron Plus Herbal Soap ini 100% natural puro po sa herbala papatilo sang kutis kag safe na safe ginaganaga na pagulang sa inyong panit nagadura man niya sa melasma o kung nagpalit-palit sa inyo guya nagapuma sa magdamo sang acne punggod kag pilag sa mapinalian sini paagi sa Zantron Plus Herbal Soap some no problema with confidence pa galing upagay sa makaksyon baka sa Zantron Plus Herbal Soap sa pinakapipikasyon at agsa kabalugar rakta sa batol ang taglimot sa Bacolod Aksyon Son Diaz so nasa batol na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga nagapangita sang bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement, labi na ko nagapangita ninyo cleansing, nourishing kag balancing. Ang herbal supplement nga nagalimpyo, nagababakod kag nagabalansis ang mga sistema sa ato sa nga lawas. Why sige man, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra dapat buhinan?
Amaning kabangdanan sa nga balatian, kung sobrati ang resulta balatian. Sobra nga sugar, sobra nga kolesterol, uric acid, sobra nga asin, sobra nga fats, sobra nga acid, constipation kag iban pa. I-Evergreen Herbal Capsule na ina. Quality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration. Mabakal ini sa mga butika sa inyo lugar. Magtumar adlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Evergreen Herbal Capsule. Alas 5:26. Temprano, hunta bibuhin ato sa monitor sa live stream para nga obos ta nisla, no? Bea Jonathan, Lay Del Castillo, thank you. Maria Luz Grijaldo Macunat, Edwin Pineda, Lilia Erno Lutaw, mayang hapon from Hong Kong. Corazon Villasis Gayo, si Christine Henovea, Makalipsay family, specialist ako sa mga bata dayan, John Vincent Caglans, Trevor Henovea, Manjo Arnejo, Judith Calvesa Pamposa, thank you, Jose Mongcal Torilla, si Ana Alco Chopas, taga Lions, Permig Lantaw, live, kay Ana na, musta na mga naga-tiner sa Lions, okay lang. Alas 5:27, Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagbalik mga Action Timing gini kay yaman subong sabahin sang Rojas sa Boulevard Metro Manila ang nagapamalong-pulong gid subong ang Manugbiya, no? Manugbiya nga Philippine Navy Vice Admiral Robert Impedrad. Yaman ang muno nato, no? Ang Vice Admiral ti siyempre kung mag-retire sa mataas ranggonyas na ti apat ng star yaho ti papalong-pulong sa mga base pagkatapos siya masunod na si Presidente Rodrigo Duterte. Alas 5:28 Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagtumar sang vitamin D3, labi na ang life extension na vitamin D3, sige-sige halang. Kag sa mga wepa nagatumar sa naman importanteng vitamin D3 sa ato sa nga lawas mga kaaksyon. Inyo pilion ang life extension vitamin D3 sang life extension Philippines. Kung luyag nyo tilaw sang iban pa sa nga mga produkto sang Life Extension of Philippines, ginarekomendar naton nga mas maayo kung magbisita ka mo personal sa ila sa klinika kung talatapan. Nahamtang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Diri lapit lang sa dalan sang intersection bla sa Burgos Locsin. Pasor ka mo, may arada ngalan nga Life Extension. Muna lang ila sa nga klinika. May libre ang konsultasyon paagi sa mga medical doctors Lunes, Tubtob, Sabado. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Action de la Salazar. Angot ni sa gihapon sa preparasyon sa ato sa syudad sa Bacolod. Labi na nga mayara sang duwa ka mga PUIs, patients under investigation, nga ari naka-quarantine sa ospital sa Bacolod. Di lang ka mo maghala ka sala-sala or panic. Gina. Importante maka-aksyon cooperation sang komunidad, cooperation sang tanan. Action Radio City Hall Report. Angot ni sa pag-usar sang emergency funds. Detalye sa balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale sa report mayang hapon, please come in. Sir
Marbos ngedlaw magasapol or magakonvene ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council kon CDRRMC sa Bacolod para talakayon action ang issue sining coronavirus. Ini ang separado man sa pagsinapol kagin patigayon kay inasang Bacolod Interagency Task Force against coronavirus action kay boss ngedlaw suno kay Bacolod Mayor Evelio Lunazia magasumeter sang recommendation kag evaluation ang Bacolod CDRRMC angon sa pag-usar sang emergency funds sang syudad sang Bacolod under ni siya sang talatapan sang CDRRMO action maring pag-usar ning pondo para sa campaign against sa coronavirus. So basta nga daw patigayonon ang ini nga pag-sinapol samtang ginpahayag ni Mayor Bing nga ginpalambot siya ni Dr. Julius Trillo ng Chief of Hospital sang Corazon Locsin Montebello Memorial Regional Hospital nga sarang action maring nga ma-convert ang pila ka mga private rooms sa ining hospital para himuon nga isolation room. Kasunod sining report nga daw kala limitado gid lamang ang isolation unit sang sining hospital nga pagadalan in kaso may mga persons or patients under investigation kon PUI bangod sa suspected kon posible mayroon sang coronavirus action mar. So ang muna yung pagpasiguro ni Mayor Bing nga sunod siya based sa information ni Dr. Dillon pwede nga ma-convert ang mga private rooms kag himuon nga isolation room action mar. Samtang kainagin talakay man sa press conference ining regarding sa ikapanagtag nga libre nga face mask sa Bacolod City. So sunod diri sa City Health Officer naton nga si Maria Carmela Hinsoli. So si Action Marti ulam nila gina campaign nga dapat tanan nga tawo ang mag-usalgid sang face mask. So siya ang mga vulnerable lang nga mga grupo like ining mga katigulangan ang mga nagamasakit sa gining mga kabataan nagaedad 5 ka tuig pa idalom. Aring tingog ni Bacolod Mayor Evelio Lunazia. Tomorrow, the DRRMC will be convened, and I would expect them to coordinate with the Vice Mayor's head of the task force, and they should come up with their evaluation and recommendation. Well, I had already instructed the DRMO in charge si Joel Vargas Caina to work with our budget officer and explore all the possibilities nga paano namon mausar ang emergency funds at the soonest possible time. Because, we are in government. As the Vice Mayor mentioned, we are governed by certain procedures. So, mga portion yun lamang sa press conference ang syudad angot sining coronavirus. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na Dale sa bahin na mga kaaksyon sang syudad sang Bacolod. Importante ni mga kaaksyon ang madasig ang pag-akto sa ato sa mga opisyal. Ang sa probinsya nga level mga kaaksyon, kaysa nasiling tanakaina, isa lamang diri sa Bacolod City, ang bulolngan nga pwede maka-akomodar, pwede maka-threat sang tawo nga ginasuspetsohan mayara sang coronavirus. Abaning hospital lapit sa aton bladi, Doña Corazon Locsin Montebello Memorial Regional Hospital. Kiambal kay na ni Governor Bong Lacson ang isa sa duwa ka patients under investigation. Ang babae mga ka-aksyon nag-ayo gani kon pwede dito siya sa pribadong hospital kung tani mo. Ting pribadong hospital na malibad kay wala sila sang jurisdiction. Sa pagbaton kay why sila sang isolation room. Nagluwas lamang diri sa bahin sang Regional Hospital. Di buwas nga adlaw masapol man si Governor Bong Lacson, isa man ni sa paghahambalan, isa man ni sa agenda, akon pwede maayo ang mga pribadong ospital naton di. If needed, kung kinahanglanon, makabulig man sila kag makabaton sila, ina kung pwede hambal ni Governor Bong Lacson. I'm also calling on the private hospitals to be prepared, and I hope that if there's a need for them to admit, just in case, I'm not saying that it's happening,
the private hospitals will also be willing to treat these patients. No? If you're a level 2 or level 3 hospital, you should be able to handle this if there's a need. No? But right now, there is no confirmed case here in Negros Occidental. In tomorrow's meeting, we'll find out if we can also prepare here in Teresita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amalan man buwas sa Sinapol kon pwede ang Provincial Hospital. Ang Provincial Hospital amo ng Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa Silay City. Pinakadako nga District Hospital diri sa Negros Occidental. Kon pwede makabaton man na mabalaan tara buwas maka-aksyon sa Sinapol nga laban-laban daraman pati kayunon sa Kapitolyo Provincial. Una sa balita, una sa aksyon. Magsanton Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos inisya sa mga nagubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na papatud-ana sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga nagubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule mas maayo kon inyo parisan sang may TC, dugay ka na ba nga nag-anto sa imo katul-katul. Sa imo sa nga panit, problema mo ba lang pilas nga dugay mag-ayo. May TC na alkaline nga vitamin C, makabulig sa pagtapna sang taran-taran nga mga skin diseases kaga mga allergies. Kon kape naman ang paghahambalan, mga busin, kay balo bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Herbal Santon Plus Coffee Mix. Makahatag ini sang vitamina, mineralis kag insoluble fiber nga kinahanglan sa ato sa nga lawas. Bagod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix, may ari ini siya nga suya nga mas kilala nga maayo nga source sa insoluble fiber nga nagabulig sang pagtinlo sa ato sa nga kolon o kontinnae. Sa Santon Plus Coffee Mix, may kapi ka na healthy ka pa. Ining tatlo ka mga produkto maka-aksyon ginpang mention naton pwede ninyo mabakal online. Pwede gani ka mo makapadeliver sa inyo sa nga balay mo. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Aksyon Radio. Sa live stream, gamonitor Heaven, Cora Ansero. Tamiyo lang si Kea Mino sa Galantaw kami live. FB, thank you. Terry Sempron yung natabo sa Seneco halin pa sa aga hasta subong. Wala man suga di sa Dika Homes Kabog. Thanks o Seneco. Kanta tabo sa Kabog kuno to halin pagina sa aga ho. Wa ito nagsiga. Aber banaon tara karona. Jose Herson Lapinig Honyo, thank you. Sa ato sa nga live stream. Sige gapon ang papulong-pulong ni sang outgoing Philippine Navy Chief dito sa Rojas Boulevard. 5:43 aksyon na Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanubalik. Ang balita sa BCPO kag balita sa patrol. Sa pagpanumbalik sa aksyon, balita Action Reports Afternoon Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon
radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Panyawan Ledawen plus sa Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Nasa 5:48 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, sa mga nagatipon gali sang produkto, proof of purchase para sa ACS Millones. Sige-sige lang, tipon-tipon lang, damo agid para da konsyansa nga makadaog sa ato sini nga weekly draw nga mag-umpisa na sa Sabado, Pebrero 8 na ho. Ang unang weekly draw, mas nami kung makadaog ka una sa weekly draw mo, may patimaan ina kuno na basi kung ikaw ang isa sang mga mangin milyonaryo sa Grand Draw nga pagapatigayonon. ACS Millones 2020. Abasan tala ni Saysay Dugang ang detalye sa niyang Akson. Las 5:49, balikan tang patron na tipon nga balita with Akson Jan Diaz. Akson Jan sa report ng hapon, please kabin. Action Mars at mga flash report kay na una na bati Andres sa Diwa Easy Action Rod sa Bacolod at ang i-covering sa naman kasunog na nagluntad sa nigid lamang hapon along area dra sa Green Plains Subdivision 2 grabe sa may Banggayap sakop sa barangay Singkang Airport. Dili naman sa sarad sang Bacolod isa ka bodega ang gintupok gid sang karayo mga kaksyon kag ini ang ginapanagya naman ni Mr. Peter Sulaiman ang tagiya sa Bacolod Trading Center. Nagabaligyain ni sila sa mga hardware, mga construction supplies, kag iban pa, kag iban kani Action Mar, di mismo konektado sa isa ka construction firm. Dili sa sunod sang Bacolod ang nagapaligya nga ining si Sulaiman. Sunod kayo na sa atong interview kay Bacolod City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Publio Buboy Portanya, nga tagna na 4 sang hapon, o kung sa isang hapon, sa nakabaton sa report, ang Fire Protection Bacolod, nga may isa kasunog, nga nagbuntag mismo sa mo sinadara ang lugar. Kilayon man, nga nakaresponde ang mga kawarisante matapos ang halos napulo ka mga minutos, napalong gilayon ang kalayo. Sa naglantod naman dara nga sunog. Ang problema lang, kay kumuhimo sa lahit sa material, ang ini mismo nga bodega, madasig ka nagraptang kalayo, o kagin lamon gid ang halos tanan nga parte sa mo mismo man nga bodega.
hindi pa karon matumod sa mga otoridad kung pila ba ang bilis ang kalitan nga ginabilin sa krimismong sunog kag kun ano gid ang ginhalinan. Apang kay nato na interview naman si Lyndon Trompeta. Si Lyndon Trompeta Akson Mar ini tumandok sang sunod sang sagay. So ang nagaisa anon gid lamang nga trabahante dito sa lugar sa nagnuntadahan ang sunog ka Iraq. Sunod rin kay Trompeta, gina-grinder niya ang isa ka metal nga bago lamang bala welding. Sunod ko ginatapan niya na mga kakson gamit isa naman na ka-equipment nga nagakalayo. Ang iyaligasyon, posible kay bangod niya antes sinadara niya nga ginagrind ang isa kasansalon, may nag-mix ang pinta, may gimpintahan sabi, kag ang thinner, basta posible nga may nawisik sa duta. Isang sige dagdag ang kalayo samtang nag-grind siya, posible mo itong ginalinan kung nag-create ini isang kalayo mga ka-actions kag ang ginalinan mo mismo sa sunog dira ka nagluntad. Kay sunod diri sa iya kibot na lamang siya ang likodan ang sa likod niya bahin kili din na siya sang bodega ang nagadaba-daba na sang iya nakit-an mga kakson. Nagpalayo mas bulig sa makaingog diya pang ialagasyon gintulok lang man siya. Na isa lang kuno ka persona nga nagbulig sa iya kaya gamot to posible nagtawag naman sa mga bombero. Ano ginagawa mo ang pista? Kasi na? Grinder ba? Si naman nata. Oo. Si may mga rago nakatulog na sinulog na. Oo. Grinder ko sa baba. Grinder ko ng laptop. Muro ang ating lang. Kita ka. Okay. Sinala ko nga nila sila ng kalistik ko sa kainit. Dahil nagkakot ang tubig. Nagkasya ako ba? Kung ba siya ako ganun, nalabot ako digin na ako. Alam mo, ako pa ikual. Tubig ako? Oo. Ilit namin dyan. Ilit lang. Ito lang. Ilit lang na. Oo. Sa may ano na. Kasi kung may nagkakagli ka mga cleaner. Oo. Tapos na ano ka daw kalayo? Oo. Kalayo. Dahil hindi na ako dyan. Sulod yun. Hindi ako matibay. Sulit sila. Hilig ka nga na ipamasamas siya. Oo. Pwede na ng brush lang. Tugos ng tawag ng Rombero. Lugar ka dyan? Ang sumalo ba diyan si Lyndon Trompeta? Amo ni ang nagatrabaho dira no sang nagluntad gid abi ang sunog. Dapat mo na modega may lang kay wala magidto ako mo nga kadamuon gid balasang nga mga pagkabutang sa sulod dira. Sang nanuntad kay ina ang sunog. Wala man sa nasamaran, siya lang kung kinadwa kabatsag sabi nga kasado kainit sa guyasan nagpalapit sa kagina buligan niya kung tali nga mapalong ang kalayo sa sunog ng tatay na ginamang sang hapon sa mo mismo nga lugar. Padahil magsiya pa ng investigasyon sa mga otoridad sa musin naman nga insidente. Balita, gikan sa tol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Gold PM, monitor lang kami ni TDY Team Kawan-Kalan, Jojo, JR, Lala, Moroy, Maloy, Kagaray. Salamat halin sa kay Kasata Efren Hinovea, Philip Laurente, halin diri sa Barangay Minian. Sa siriya matalion, ari nagpapalumpulong na si Presidente Rodrigo Duterte. Halin kay pigaw-pigaw pa niya ginabasa ya pa eh. Mas namin papalumpulong niya, wag ginabasa bla. Kaya dumduman nyo nagligad pagpapalumpulong niya angot sa paglupok sa Bulkan Taal bla. Nagambalto siya, naglahog, laog man lang, naglahog si Presidente Duterte. Ang balto ni Duterte sila niya, bailang ihian ko ng Bulkan Taal. Isa mong ginapaabot sang kalabanan kung ano naman ang mahambal niya sa ginapangatubang sa mga problema sang Pilipinas angot sa coronavirus. Ibalaon tayo detalye sa kabalita halin sa BCPO Bacolod City Police Office. Ay timing ginipagabalik naton basi kon anong panawag na impromptu, no? Neng ora mismo, blaway kasi kinatandan. Ari na tapos tapos na papalumpulong niya. Nagbasa, ginbasa ilang tanan daw ay siguro gana sa mag-react sa bayan sang coronavirus. Police reports. BCPO anay nga balita, 3 kadlaw nga Bacolod Yacht Festival sa syudad sa Bacolod, dagin bataw. Report sa BCPO with Action Eric Magbanwa. Action Eric, mayong hapon please come in.
Generally peaceful action ang bag-o lang natapos 3 kadlaw nga Bacalao Jat Festival diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang post-assessment ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Action Radio. Sa pagtakop man sang gun ban, so far as of broadcast time, wala pa sang report nga nagdangan sa iya nga mayara mga violators, magluwas gid lamang nga may nakonfiskar nga mga sigarilyo, mataliwis kabagay, kag lighter nga ginabilin man mismo sang mga tumalanaw nga nagapasulod inabinagid sa dalang aksyon kag New Government Center. Kay pasalamatan gid sang dako ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Beñas ang mga force multiplier kag nagkalain-lain nga mga unit sang PNP Army nga naging successful kanang matawhay ang Bacalao Jat Festival sa syudad sang Bacolod. Kainan nagpadala na kita sang mensahe sa aton regional office nga terminated ang aton Bacalao Jat. In the same manner, ang mga ginpang-augment halin sa NOPO, ginadvise naton sila nga magbalik na sa ilang mother unit and depende sa ilang mother unit kung anong advice man sa ila. And then, ang sa mga personnel naman nga halin sa Pro 6, bali mapabili na diri sila sa aton kay previously gin-augment na sila sa Dinagyang and ati-atihan pero diri na sila yan naga-render sa duty sa aton. So, kita man nato no matawhay man ang aton Bacalao Jat aton duwa ka festival site smoothly man ang pagano sa ilang mga activity although naga-extend kita sa alas 2 sa kagaon but then sildam kita report nga muna may mga insidente although may nagkalatabog man sa other parts ng city naton but sa festival site naton makonsider naton nga successful ang aton Bacalao Jat. Why mas sa mga confiscation sa mga firearms? Sa amon why kami na report pero nakita naton sa aton nga mga PCA naton damo sa gin pang confiscar nga mga supposedly hindi dapat dalong gid sa sulod sa aton mga lighter, mga pointed object. So ginapabili naton sa aton nga PCA kagang mga aton nga mga kauturan so nagasulod lamang sila. Why So sang gun ban violators? ako why pa ko may nabaton nga report nga may muna may violation kami sang 10591 but then kisa may mga delayed reporting kita i-ano lang naton rek ihulaton naton ang final nga siras naton sa investigation. So ginkopirahan man kita kaga muna i-review ko lang liwat karon kung ano giman ang data naton sa invest regarding sa gun ban naton. May pasalamatan nga mo sir kung siya successful sir. So sa aton mga kauturan kami sa BCPO, we are thankful gid nga nag-ugyon sila. Nakita naton nga pag nakita na sang mga kauturan aton magsulod sa mga festival site ang aton nga dosindon sa mga entrance ang aton nga festival site. So ginabili na sila mismo, ginabili na nila mga hindi dapat sa sulod sa festival site naton. At the same time sa LGU naton gapasalamat man kita sa ilang suporta particularly sa pagpahulam sang opisina sa may public plaza as command center naton and lastly sa Bacalao Jat organizing committee sa pag-provide sang needed assistance particularly sa pagkaon sang aton nga personnel nga naga-duty. Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Kapangape nga monitor sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sang Romelio Taxi nunoy manggoba. Alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time, ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden, las 6:30 to 9 ang gabi. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports after the edition, magabalik na naman boss. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon Ang Defensor. Kaupod ka Aksyon Henry Pulgar with Aksyon El Ray Dutelios. Sa technical control, ako naman Aksyon Marlon Hedawaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,